Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Operations Manager sang nagkalain-lain nga vegetarian food chain sa Bacolod City, si Joey Yane. Isa man ka vegetarianism advocate, inang nagapati nga kalabanan sa aton ang kinahanglan, magsugod sang pagbago sa lifestyle, ilabi na gid sa aton ginakaon. Suno kay Joey, hapaw sa gihapon ang pag-intiende sang iban sa aton sa vegetarianism. Apang para sa iya, ang insakto nga pamaagi sang vegetarian diet ang makapanubo ukon mapahagan-hagan sang chronic diseases. Sini nga July mga kapuso, Nutrition Month. Gani tutukan naton ang mga nagkalailain nga kararoton o kung mga tanom nga pwede naton patubuon sa sulod mismo sang aton ugsaran sa aton mga panimalay. Budget conscious nga mga kapuso, ready na bala ka mo? Let's all welcome ang manager sang isa ka veggie cafe o kung chain sang veggies cafe diri sa probinsya sang Negros Occidental, si Sir Joey Yane. Hi Sir Joey, good morning. Welcome to GMA Regional TV. May aga. May aga, sir. May aga. Thank you for having me here. Let's talk about simple ways to prepare and eat healthy meals. Can you give us some tips on how to prepare our meals agud mga nutritious kada adlaw? Sa balay, sir, pwede kita ka luto sang atong mga healthy food options like basically mga blanch nga mga items nga makuha lang nato sa backyard, mga kangkong, mga alogbati, and salads, no, na pwede natin ma-prepare from our backyard. Personally, sir, I have my personal backyard sa balay, no, and most likely nga ginatanom ko is ang mga okra, no. 2 to 3 months makabunga na siya. Okay. Like mga leafy veggies like petchay, no, a month after or 2 months after pwede ka na harvest. Wow. You can have mga spinach or mga saluyot, no? Mga talong, pwede mo na siya mapatubo within 6 months. Ano pa gid? Kalabasa, no? At a span of 3 months, gasugod na sa pamunga, sir. So within a span of 6 months, pwede ka na harvest. Ariya sir, importante ni damo nagatanaw subong sa aton nga rabla kagamay lang sa ilang mga espasyo do kadekahon ang ilang palibot. Ano yang mga tanom ang pwede mapadamo nga nutritious in the first place pero mapatubo lang sa mga pots o kung sa mga paso? Usually, sir, ang makita mo sa mga paso is gagmay siya, no? So ang pwede mo siya mabutang, ma-harvest mo lang siya within a span of a month or 2. Mga petchay, lettuce, pwede mo mabutang ang lettuce or also pwede man like water spinach, no, mga kangkong, no, kangkong, pwede mo siya mapat. So I believe you can do magic in your backyard kung may ara ka sang wheel nga magtanong gid man. In fact, sa balay may ara ako basil, sweet basil, no. Pwede mabakal mo siya sa market for around 50 pesos pero damo-damo na sa sir, no. Kagdugay man siya mabatay. So basil could really have a good experience kung ara ka sa backyard, no. Kag magamit mo sa kitchen as herbs. Yes. And lastly, Sir Joey, please encourage our kapuso all over Western Visayas. Ngiti, himuslan ang ila palibot, sang ila panimalay, ang ila ugsaran, especially kung damo man ang bakante nga mga spaces o kung espasyo nga mga kadutaan, maskin gamay-gamay lang, bloke-bloke lang, pwede nila ma-transform into a garden like no other. Go ahead, Sir Joey. Again, sa mga pumuluyo sa Western Visayas, dito sa Bacolod and Iloilo, I encourage you to make use of your backyards. No, magamay man na siya or madako, make use of it. The most important is you have a heart to plant. I encourage you to have this because this is almost free. This is healthy and very nutritious. Kuya, hindi mo ko na sir mabindihan niya kay may ara ko ginadmay nga mga kamote sa akon nga balay. Sir Joey, good morning ha. Thank you for being part of the program. God bless you. Salamat gid. Thank you man, sir. God bless you too. Mga puso, sunugan kay Sir Joey, simple lang ang magpatubo sang mga tanog makuha naton sang madamo nga nutrisyon. Dako pa matipid naton mga puso. Ang importante lang may ara ka heart to plant and heart to grow. Said.
Sa pandemya, ginapangatubang tasubong, kinahanglan tagin ang insakto nga nutrisyon para magbasko nga aton immune system batok sa pamalatian. Tandaan tagi permi, maggasto, magmasakit. Kag syempre, ang maayo nga nutrisyon ang makadalaman sa aton sa maayo nga kondisyon. Samtang, ang Kapuso artist nga makachika ni Kapuso Kate Revilla sa Bistok, tutukan ta mga kapuso sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.